Isa ka tuig nga bata nga Pinoy napatay sa COVID-19 sa Dubai. Iloy sang bata nga nagpositibo man sa virus, may panugyan sa mga ginikanan nga magdoble halong kontra sa makamamatay nga COVID-19. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa Dubai na nagaistar ang pamilya sang isa ka tuig nga si Luther Ezekiel. Ang masinadyahon nga bata ang talagsa lang magmasakit suno sa iya ginikanan. Pero sang Hulyo 31, ginhilanat ang bata kag ila inigin dala sa klinik. 39 yung lagnat niya, nagulat kami. So, ang sabi sa amin, na-test nyo ba ng COVID ito? Sabi namin, hindi. Gawin nyo po i-test nyo ng COVID kasi nagkasakit yung asawa ko. Nakabatsyag sang sakit sa ulo ang bata sini. Isa ka semana antes ginhilanat ang bata. Matapos ginresetahan sang vitamins kag bulong ang bata, ginpapuli anay sila sang klinik. Pagkasunod nga adlaw na kumpirma nga positibo sa COVID-19 si Luther. Nadula man kuno ang hilanat sang bata kag nagbalik ang iya kapagsik apang matapos ang duha ka adlaw natalupang da ni Roxy nga naghubag ang mata sang bata kag nagapangluya ini. Kinuhanan siya ng temperature, kinuhanan siya ng urine. Walang nakitang problema. Sabi sa amin, Mommy, your son is completely okay. There's nothing wrong with your baby. So you can go home. Pero samtang nagapauli, nabatyagan sang mag-asawa nga nagapangluya si Luther. Pagkasunod nga adlaw nagapalamuti ini kag mas nagalala ang kondisyon gani ila gindala sa ospital. Nung chinek yung heart niya, nalaman na namamaga yung heart niya dahil sa COVID-19. Kahit na bawal, ang ginagawa ko, tinitignan ko yung mga nurse. Kumukuha ko ng kumot kahit ayaw nilang pakumutan. Yung anak ko walang damit, yung anak ko puro aparato. Matapos gin-intubate si Luther, ginpapauli sang ospital si Roxy. Apang matapos ang pila ka oras, ginpabalik sila nga mag-asawa sa ospital kay naganubo ang BP ni Luther. Pag-abot sa ospital, gina-revive na sa mga doktor si Luther apang wala inigin kaya sang bata. Imbis na kasama namin siya sa huling sandali niya dito sa mundo, hindi namin makasama. Nasa morgue siya doon, naninigas siya doon, nilalamig siya doon, wala siya kumot doon. Wala kami magawa. Nagpositibo man sa COVID si Roxy. Sa karon naka-isolate sila sa ilabalay sa Dubai. Mensahe ni Roxy sa kaangay sini nga ginikanan, maghalong para sa seguridad sang ilang mga kabataan, ilabi na nga halos magkapareho ang sintomas sang ordinaryo nga hilanat kag COVID-19. Mga adults talaga, kailangan talaga, kung mahal niyo yung mga anak niyo talaga, mag-iingat talaga kayo. Hindi pwedeng babaliwalain niyo to kasi hindi siya joke eh. Nangyari sa anak ko eh. Pag nakaramdam kayo ng kahit anong symptoms, kahit sinat lang, kahit konting sinat lang, magpa-swab test na kayo please. Gastusan nyo, mas magandang gumastos na lang kayo sa magkanong halaga kaysa sa mawala yung mga mahal nyo sa buhay. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.